Mga pinasahi nga artwork sa mga veterano nga Ilonggo artist bida sa exhibit. Ining gitutukan ni Zen Kilantang. Matapos ang 16 katuig nga nangin malinong sa art scene, ang grupo sang Bayso Langpo Artist Society liwat ini nga nagtingob para magpatigayon sang labing una nila nga exhibit. Ang mga original members nga award-winning artist ang una ang nagpasundayag sang ilang mga obra maestra. Ang pangalan sang grupo ang naghalin sa pula nga subay nga nagasimbolo sang loyalty kag unity hindi lang sa ila kapareho nga artist pati man sa komunidad. Luyag sa mga veterano nga artist nga mahanas ang mga kabataan sa patag sang sining ilabi na ang mga aspiring artist. Moltor kami, sculptor, tanan-tanan lang nga pwede namon may eksibitan namon nga gin-eksibitan no para nga ang consciousness kag ang pananawan sang tao kag kami mismo nagapalapit sa tao as an artist. Nga paano namon educate paano contribution sa amon art para sa tao as a society in general. Si Gia nga isa ka architecture student, determinado sa paghimo sang pinasahi nga artwork, ilabi na sa nangin miyembro ini sang grupo. Personally, sa akon man nga experience, amateur gid ko katama sir sa art scene. Pero halin sa una galantaw ko ya sa mga exhibit tupod ko akon papa na artist man. Kag ginadalay ako sa mga balay sa mga migo yaman nga artist. Kag dito may natun-an man ko bala somehow. Apisar nga nagkalain-lain man ang hilig sa mga miyembro sa art, nagaisa sa gihapon ang grupo para ma-develop pa ang ila abilidad. Each kami daan, meron kami isang amon own nga symbols mo. So may makita ka diri abstract, may makita ka diri sang metaphors, may makita ka sang surrealism. So amon ang gapa-unique sa amon because we have our own character, pero at the same time, ang amon band is, though hindi siya bala could create a difference nga mag-clash kami. Nahamtang ang mga artwork sa isa ka art bistro sa Iloilo Business Park. Magadugay ang exhibit tubtub sa Hunyo 22. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.